Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 44 minutos, nakaliga sa tak na ngalas 9. This time check is brought. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 46 minutos, nakaliga sa tak ng alas 9, 9:46 p.m. Sa luwat mayong gabi naman, Bacolod kag Negros Occidental, Action Night Patrol. Liwat naman nga nag-aarangka sa inyo sa sining Martes nga pagpangalagad. Hasta sa tak ng alas 11 sang gabi. Hari kita sa Agosto 24, tuig 2021. Basta Martes, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hervaya. Madabo-dabok ang mga lugar doon sa Negros Occidental, kalakip ng surad sang Bacolod. Ay nasang hapon, gin-ulan. Mayara nga nagbundak pero karabanan. Kasarangan lamang kapag pa sang ulan ang na-eksperyensyahan sang madabot-dabok nga lugar diri sa Bogos nga probinsya. Hasta subong medyo mabulubugnaw pa ang dapyakag dopoy-dopoy sang hangin. Kung basihan naton ang report sang Pag-asa, ang Intertropical Convergence Zone amo ang nagpaulan sa Southern Luzon, sa Visayas kag Mindanao. Ang 24-hour forecast sang Weather Agency nagasiling nga ang Metro Manila ang Calabar Zone, ang Mimaropa, ang Bicol Region, ang Visayas, Zamboanga Peninsula, ang Northern Mindanao kag Caraga naka-esperyensya sang magalumon nga tiyempo nga mayara sang lapta-lapta nga pagulan. May paaman pa nga pagpanaguob. Isa gihapon mga ka-aksyon, abiso sang Pag-asa sa mga residente magpreparar sa posible flash floods o kon landslides sa tion sa ginatawag na severe thunderstorms. Pero mayara sang dugang panugyan ang ini nga palatuntunan
Sa aton nga mga ka-aksyon subong nga kagabihon, pariparahan kag mag-ulo alig Batman, hindi lamang sa dalagan sa nga panahon kon tiyempo, kundi ulo alerto man sa mga kawatan. Sa may mga ginasagod dira nga sapat, sa ilas na nga puluyan, di basta sapat gani mga ka-aksyon, nagapahimunong man ang sapat ko kagabihon, nagatulog na nagapulo pa huway man eh. Sa may mga ginasagod niya kasapatan dara sila sa nga puluyan, mapabaka man karabaw kandig manok inugbulang man o kung ilihawon nga manok, at tika-tikaan nyo. Kung kaisa pag may time, tika-tikaan nyo. Kay basi kung pagbugtaw nyo buwas aga mga ka-aksyon, ang turel, ang kahoy, ang pinsakon balay-balay nga imo ginhigtan, ara pa. Pero ang sapat wala na. Amo na ang masabo-sabo nga balita kon matabo. Kalot-kalot na lang sa imo sa nga tingkoy kon ulong himuon mo na. Hindi kita maghatag kumpiyansa ha. Nga kumo narakpan na to ang tatlo ba na to ka mga kalalakinan, ton tatlo ka mga tinugabla nga nagkawat sang baka dito sa Don Salvador Benedicto. Ang baka tingalaman nga ara sa sulod sang van. Ang baka tingala siya ay nano nga aircon niya man. Agin sulod sa van mo. Perteabilidad sa tatlo ka mga kawatan to. Ang van mga ka-aksyon sa masamigin arkilahan para sakyan sang pamilya lagaw-lagaw sa mga matahom nga destinasyon. Pero ini nga van iya mga ka-aksyon agin gamit para kargahan sang baka. Kung may madakpan kung tani, pila na mga kilo sang baka. Kung may madakpan kung tani ining baka ni, why na pod na sa. Dita magatagkumpiyansa kung mong nadakpan na itong tatlo ka may kawatan sang baka, why na sang magapangawat. Ang kawatan kung kaysa, why na yapili. Pati gani hinalay, nga dilargo, nga bayo. Diyan gisiyon pa na, basta makawat ka magkwartahan. Ay, singiton, gani kawaton daw. Ang mga ido nga ginakurong da, aber, buhiin nyo. Buhiin nyo anay para makapanilag sang, kung makabulig, pulo pa nilag. Sa mga tao da, nga nagapanilag man. Nakon sabaw sa rasalenta na mga aksyon, matulutugnaw, mabugnaw, ang tiyempo naton, may giniiban na huragok. Hindi maghala ka huragok, dapat alerto mo na. Para hindi mabiktima sa mga kawati. Nagyapon inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Yari kita sa Agosto 24 sa Nasilintra. Sa mga balita nasyonal, aton balantayan kaman sa mga gabi. May report mga ka-aksyon nga may ara naman sang Talk to the Nation. Si Presidente Rodrigo Duterte ti sa masami mga ka-aksyon gato pa na alas 10 o alas 11 man. Balantayan dala na. Ato sa mga balita nasyonal, News Center Action and Defensor. Dugay-dugay ato sa mga action unit reporters. Ara na naka-prepare na naka-standby na. Sa inasalita sa tagsa ka mga areas of assignments. Magabulyada, magabundak sang ila sa nanatipon nga mga balita. Sa Patrol Action John Diaz, Action Nixon Tahom. Nagalibot na, nagapalopanilag. Nakina ka mga lugar, hawan man o konsiot. Basta mayara sang balita. Ang ato sa nga patrol, may siod nga dala. Ang siod hindi kasi sapat masiod, kundi siodon ang balita. Hindi ina ang magaluwa sa ato sa nga patrol. Sa mga adlaw sa Rasalintara, Agosto 24, o sa mga nagasaulog sa ilas sa nga kaadlawan, happy birthday! Happy birthday! Tamo sa bungsang mga bantugon o kon bantog sikat nga mga personalidad sa kalibutan, labi na diri sa Pilipinas, ang nagasaulog sa ilas sa kadlawan sa Agosto 24. Nakabalo bala ka mga ka-aksyon nga diri sa Pilipinas.
birthday subong ni Senate President Tito Soto ho. Tayada nga mapapili bilang Vice Presidente. Ang inkwentro ya si Presidente Duterte. Si Presidente Duterte, ginbato niya ng nomination siya mo. Ang panawagan sa isa ding ruling political party nga PDP Laban, ginbato na kuno ni Presidente Duterte mo silingon naghuo na siya sa ayo sa iya sang partido niya nga magpapili bilang Vice Presidente. Kundi ang isa sang piho nga magkainkwentro niyang kalyado yaman. Si Senate President Tito Soto nga sa nasilintara, nagasaulog sang iya sa nga birthday sa mga adlaw. Nabunag si Senate President Tito Soto, August 24, 1948. Kung why nag-artista si Tito Soto, naka-senador sa wagid. Ang pag-artista ni Tito Soto, amo ni nagpadaog sa iya. Ang TVJ Bla, Tito Vic and Joey. Komedyanti niya, si Tito Soto. Sino pa nagasaulog sa birthday subong? Happy birthday man. Kay Reggie Miller. Kilala nyo si Reggie Miller? Di kung why ka mo hilig sa basketball, di nyo kilala si Reggie Miller eh. Pero kung mahilig ka mo sa hampang basketball labi na, sa National Basketball Association o kung NBA, kilala nyo kayo si Reggie Miller. Anay NBA player. Amo ni sang player sang NBA nga isa lagi niya ka-team ang isa naging pangan sa sunod sang 18 katuig niya ho nga career sa NBA. Why si Allen Halin sa Indiana Pacers. Indiana Pacers lagi niya si Reggie Miller. Subong ang mga players sang NBA subong lang tawa nyo bla ay lumpat-lumpat. Si Rajon Rondo bla sang Lakers nagligad to nag-Clippers subong balik naman sa Lakers. Damo-damo sa nagalinumpat sa mga NBA player. Si Reggie Miller nga nagasaulog sang birthday niya sa mga adlaw. Why sa Allen Halin August 24, 1965 ni ginbunag si Reggie Miller. A report ka na ba tonto sa NBA si Kawhi Leonard bla? Ang star player sang Los Angeles Clippers. Dumanog sa ilo sa Golden State Warriors. Dumaupon sila nga duwa ni Stephen Curry. Simbrete, dismayado to si Leonard to kay sa sa finals. Eastern, basta finals to. O sa mga magkahalawat-hawat ng hampan nila in Georgia, sa mga hampang. Dismayado siya. Yung kontrata ni Leonard siguro, amo naman ang tuwig, ngiti may choice siya. Kinamatarong nga mangita man sa selaluhan niya Yung selaluhan niya ho, Golden State Warriors. Ikaw makabalik man si ang shooter man si Thompson, si Klay Thompson. Ibalik gorok bakod ni sang Golden State Warriors. Kamu na namunuhan to na kay birthday subong ni Reggie Miller. Korte nga humalampang sa NBA si Reggie Miller. 6'7 ang height sila nga daan. All around ang hampang. 3-pointer man eh. Happy birthday! Sino pa kaya nagasaulog subong? Kilala nyo si Vince McMahon? Di kung di ka mo pala lantaw wrestling, nyo kilala si Vince. Birthday yaman subong August 24, 1945 sa Nabunag. American Professional Wrestling Promoter. For entertainment, lagi niyang wrestling mo. Sabi nyo, ang enkwentro na sila sa babaw sang ring. Pagkatapos, sampan nilop na sila sa kapihan na. Kung kaisa, labal anon gid no, nga kung kisang kontragin hutikan. Hinaya lang to, kasakit. For entertainment lagi na, no? Pero di, ugaling mo na, tamo sa gihapon sang nag-enjoy. Abi nyo, si Senador Kiko Pangilinan. Si Senador Francis Kiko Pangilinan. Birthday yaman subong daw. August 24, 1963 sa nabunag ho. Bugado, senador subong sa Pilipinas.
Sa iba sa din nagasaulong sila sa Nikalawan, August 24. Happy birthday! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Alas 9:59, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, dugay-dugay, curfew na sa sunod sa Bacolod. Uli na, pahaway na sa mga waay sang obra. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Una kita sabahin sang balita lokal. Metal cover sa Bangga Metal. Sa Bangga Metal, may metal cover. May mati ano. Metal cover sa Bangga Metal. Sa Bangga Metal, may metal cover. Simple lang eh. Hinihimo cover ang metal. Atensyon na tonson sa mga permi nagakot-kot bala. Sa mga permi nagakalkal o kung nagabuho-buho. Sang nagapahimuyong nga sementos dalan. Okay, malana kon maayo ginang tinutuyo Waling kay kung may ginaobra ka mga proyekto, hindi man maghala ka pinatarasak amida. Puloin saktuhaman pag may time. Hindi man pagbayai nga daw nobyo nga gulpi lang binayaan sa nobya. Ang kinutkutan sa nga Basiwa Prime Water sa Bangga Metal dalan sa Barangay Alhesuran sa Bacolod. Agin semento man kuno. Pero nanong tabo ni man. Nanong tabo, ang semento hindi pulido. Sus, Josep kag Mariani. Matawara sila. Ultimo na lang gid semento, pigaw pang pagplastar. Ang pagsemento sa ginkot-kot, ano man, pigaw. Amo na ang ginbutakan lang anay sang metal cover. Ano kapag kabigaw ni man? Daw lastiko nga naglunay, ano nung plastada ni? Daw ala tawo nga kinapoy bilang nga nag-apply lang. Ano tabo mga ka-aksyon, nagimbutangan lang sa metal cover para nga kung agyan sang guma sang salakyan. Kung tawo bilang guro, hindi man niya mawasak na semento. Kaya ka banti bugat sa salakyan. Labayan sang roida sa salakyan. Ang kabugaton sa salakyan na mabatsagan gina sang semento kung metal cover nga ginbutang. Di metal cover lang na ginbutang para at least maging mabakod-bakod man. Di bala pwedeng siguro ginaplanuhan man ya. Nakalkalon liwat ng semento na ho. Sino nag-semento naman? Dapat takwaon na kag ilisan liwat. Kung ginkot-kot gankalkal ang semento, dapat ang ibalik semento man. Hasta giman nabi ano ang pagtiner sa nang gining butang ng metal cover man. Kag nga natabo ini. Kung wa'y binarupangdan nga amo nagali ang pagkahuyang. Kag kung wa'y sang nagreklamo, ayhan natabunan Duda ko. Alas 10:02 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang sabahin sa nga balita nasyonal. Kaya muna balantayan natin dugay-dugay. Kay Tuesday night ko na mo. Ang Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang ginabantayan da, ang iya sa nga mismo anunsyo bla. Na saya mismo sa nga sungad. Siya mismo baba. Siya mismo tinaga. Nagahalin ang pagkomparmar. Ginbato niya na ginman. Ang panawagan sang PDP Laban na magkandidato siya bilang Vice Presidente. Balantayan tara dugay-dugay ho. Isa nasyonal politika. Politika isa mas hambalan subong. Ang balita angot sa linyada nga nagahara-hara. Ang alan sa mga nagatayada ho na magtaya sa ila sa kaulingon sa 2022 nga eleksyon. May ara nga seryoso gid man magpapili. Pero may ara man na daw napilitan lang gid ya. Nagasakay lang sa daloy. San bala nila nga pierdidos la. Why sila sang
May sila sa may kasarang man, may buto man na sila nga kuwaon. Pero sa ila kagulingon, pila sila nagambal na kabudlay gini dag-on Pero sige lang, takip na ngalan ko, importante maka-upod-upod ako. Basta malakip lang ko ng ngalan para nga maka-upod-upod mas kampanya Pero kung padalman mga ka-aksyon, ang tuyo gali sini para ganit man. Ganit man sa pinsar ko man. Why niya guro gani ganit para madala sa lagaw-lagaw kampanya Karon ko ay kada imo yung madala sa listahan na kay kapudupod labi na kumiyara ka sang posisyon sa gobyerno subong bayaan mo to obligasyon mo para lang mag-upod-upod Di man pwede. Ini sila mga ka-aksyon, temporaryo nila sa nga pagabayaan, ang nila sa nga posisyon kinuyatan. Kung may posisyon gaman sila sa gobyerno, para nga mangampanya ba Ang balita mga ka-aksyon, ang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan na ginatawag na PDP laban sa mga adlaw. Ang paggawa sa initial senatorial slate. Kita ko diho. May ara nga kongresista, may ara nga cabinet member, miyembro balasang kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung isip-isipon tang nakalista riho, 11 ning ngalan Pero siling sa PDP laban, damo-damo pa sila sa ginapilian may ara sila sang kandidato nga ilakip sa listahan. Kandidato ini nga angalan bantog bla kag mabakod para mo damo subong sa mga incumbent senator na liwat mapapili bilang senador mga ka-aksyon tibintaha ini para sa ilang aman may ara sila sa ginatawag name recall hindi na sila budlayan ang pangaluyagan ang mga botante kay kilala na sila nga daan sa tao yang PDP laban tulotanda man ila man gina pangaluyogan o kung ila i-adapt lakip nila sa listahan sila sa nga slate bla ang mga manugdaogid man nga mga senador kung bag-o ngalan mo mga kandidato ka mapulubalayan ka ba kinalam mo pa na sang malawig-dawig nga mga binulan para nga ipakilala mong kagalingon mo. Pero kung ara ka nagadaan sa pwesto na, incumbent senator ka, bisan manihol ka na lang, tasig ka niya madanuman sa tao. Kaya diho, sa listahan mga ka-aksyon, may ara nga House Deputy Speaker, may ara nga Chief Presidential Legal Counsel, may ara nga Secretary sa Information and Communication Technology, may Transport Secretary pa ho. Yung nawong ni Transport Secretary sa Makulo. Diyo tingala man ko nga sa kada tarpulin nga may ara sa nga programa nga implementar ang Department of Transportation. Ara gid nga barakang ang nawong itsura sa Tiglikom. Lanogle. Public Works and Highway Secretary ara man. Labor Secretary Raman. Damo sila ba? May Commissioner. Pati Agrarian Reform Secretary Raman ho. May Governor. May Governor sila. May asawa sang artista. Araman nga subong kongresista. Ini nga artista ning banayan ni manami ni magluto. Naga-vlog-vlog man Basi kung nalilian man isang BIR blow. Sige mo ni ang update natin sa Balita Nasional mga ka-aksyon. Alas 10:08 na. Ano bagid ang balita pong sudnon munohon ko lang kay importante man ho. Man si PNP Chief General Guillermo Eliazar seryoso gid. Saya sering gin pabakod, gin pasangkad. Ang ginatuwag intensified cleanliness kag internal cleansing campaign.
Daw ka panilhig gabla. Sa imo sa og saran lang tawab la kon damo sagbot, damo basura lain lang tawon di bla. Amo man ang ginahimo sa bong sa pamunuan. Ani PNP Chief General Eliazar, luyag man tinluan, luyag man silhigan na ang kakasundri kag tinluan. Mga ginakabing sagbot man sagbot man sa anay sang Philippine National Police. Sa mga Martes, mga kaaksyon, si Eliazar nagamando sa Directorate for Personnel and Records Management, ining DPRM. Ang mando ya himo kamo sang database. Di database sang dismissed personnel. Pangilalahon nyo. Sa isahon nyo butang da sa database ang ngalan sa mga pulis nga ginpangkakas na sa serbisyo. Bagod sa hindi basta-basta nga kaso, ang tinutuyo sa ni para mapiho-piho gidamal ni Eliazar na hindi na makabalik sa serbisyo. Ano man? Anong trabaho sa DPRM? Ang trabaho nila resolbahon ang tanan-tanan nga mga motions for reconsiderations naging file sang police officers naging kakas na sa serbisyo agad masiguro nga dili na makabalik sa posto. Anong buot silingon sini? Sadto abot silingon sinayhan nga sadto sang way pa makapungko si Eliazar. May ara gid manhaw. May mga pulis gid manhaw. Naging sintensyahan ya nga kakaso na sa serbisyo, dismiss na sa serbisyo, naninguha pa. Daw halos magkaladasma pa sa magpaninguha para makabalik sa pwesto. May ara. Namitani no kung hasta ini nga mga pulis ni na nakabalik sa pwesto nga dismiss na gali ang status. Dapat ilakip ba niya mga aksyon ni listade para balaan ni Eliazar ho? Di na insakto magabon nga plastada eh. Kag kun may ara gid marabing nga nakabalik pa. Nga nakabalik. Bangod sa ginatawag nga padrino system. Wala naman kamo ko danong ginatawag nga padrino system. Mulo maninoy. Ining lapit sa luwag. Hindi ba sa lingon duwag ka ginakando sa ilinuto ha? Na ginaukad sang ukay sa sinigang ha? Inang luwag niya ang taas tos babaw ho. May mga pwesto blato, kumo maninoy, kumo kumpare, kumare. Nag-ayo. Luoy ka pa, balik ka ta na, bi? Kumo kay padrina, pinabalik man tunta. Kaya taga siling natabog iman ni Sadto ha. Kaya pag pamangkot lang na maka-aksyon. Ay dapat kung mayroon ka nakabalik gid ban, dapat kasi sa una kung nga nakabalik. Ang siling ni Eliazar kung may database, mabalaan kag makilala kung sino nga police officers ang mga nagatinguha nga makabalik bilang pulis bisan na pamatbatan na. Trying to get back into the force. Od basi kung mayara sa nabodamo, may mga motion for reconsiderations na nakapending. Ina nagapakitlo o bilang makabalik serbisyo bilang bisan na dismiss na. Yung may istorya man dari mga kaaksyon ang PNP sa National Police Commission o Napolcom para mapadali ang resolusyon sa mga ginatawag nga appealed administrative cases. Mga ginapilar nga mga kaso administratibo sa mga pulis kag para dalayo na nga makakas sa serbisyo ang mga napamatud-an nga mga kriminal. Anong tawag mo na sila? Kriminal ka nakahimo sang krimen mo. Kag ang pulis nga gindismiss sa serbisyo bangod. Abusado. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sige, 13 minutos. Nakaligas sa tag ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time.
Tapos nahunta sa niya mga tinion ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod sa Mabulubugnaw nga kagabihon. Aksyon! Night Patrol Field Report! Sa Patrol with Action, Jan Diaz. Action Jan, kamusta ang Bacolod sa buong place kabin? Mayong galaksyon, mayong gabi sa tantanan nga mga ka-aksyon. Kanami isang panyempo na doon kido nagbawi sa mabulubugnaw nga panahon, no? Oh. Mayo tiyempo subong. Kita ka-aksyon, maglibot kabila sa mga national highway. May ara subong naguruwa, do karatulani. Oh? Do ang size ya, hindi ko magsala, do mga 2x4. Do ang length, o ang width ya 4. Hmm. Tapos may nakasulat ba, Man of Destiny. Uy, ano na siya? Kilala mo na? Man Of Destiny. of Destiny. Oo, kilala mo na? Magsiling amo na, ano ba silingon sa naman? Huwag ka nakapiyaraw. Why pa ko nakita? Kadumdum ka sang Domingo. Oh. May ano kayo sa Domingo? Ay, San Domingo. Ay. Oo. Kadumdum ka sang suksok na t-shirt antes sa pagsaka sa ring. Kita mula. Antes pagsaka sa ring. Pagsaka sa ring, sang entrance pa lang. Saka sa ring. Kakita ka sang giduksok na t-shirt. Yung sok-sok ng t-shirt. Daga t-shirt man. Sang aton dira nga pambato sa Pilipinas, bla? Oo. Ni Toto. Oo, may Ah. nakasulat. Ano to? Man of Destiny. Ay, gali. Oo. Iya, nagyabay. Ay. Iya, sabay sa bayo, yabay. Gali. Oo. Oo. ang Dito pili... kong bakulod, galakta na. Wow. Ang tarpaulin, Man of Destiny lang ang nakabutang. Ti ko nakalantaw sila sang boxing action dyan, ati abot na nila na. Abot na nila, no? Bisan din ka na corner, bilog galakson nga area, may karatulanan na Man of Destiny. Tapos ang design, logo ka Pilipinas. Kaya abot mo giday, no? Ti PDP laban no sa buong hapon nagsiling nga ngamon sa nga panugyan kay Senador Manny Pacquiao, papili ka lang anay senador to. Abot sa PDP laban ho. Iway takabalokon, anong bot silingon sang Man of Destiny ngayon na? Man of Destiny. Destiny. MOD. Okay, amo nakabutang siya nga bayo. Man of Destiny. Pero gini mo nila sa uli, ang man kagang punta sang Destiny nga NY, gindako nila ang alan Money. Di ba? Abot na Manny sila. Pacquiao gapon. Abot na sila ng rocket. Prano pa. Abot sila gani. Kaya mo magina sa bayo, Jackson Mar, ang alan dako nga man tapos NY, gaya Money. Pero ang nakagagmay, ang guwaid yung phrase nga Man of Destiny. Daw man Diba? kadto kuno si Senador Manes Bacolod. Ang balman to sang isa. Oo. Sadya Feeling na. kayo ang palmila, basi ko na ba, ay ko na to ang kinsudan nga bulan. Kita ko gito eh. Kams la bulalo. Oo, bago na nila, mabasi ko last ay ko ng bulalo nga sudan ay. Nga daw, gito nagtalabaw. Anyway, tiyan mo na ang mga sitwasyon sinidri. Libot-libot kami din lang. Punta kami din sa may Panokoy, Tangobo. Oh. Sa karon gabi kami din sa may Panokoy na, sa may station number 8. Naglibot-libot kami. Kaya dalas Tangob may bus, subong nga gabi, abe. Na tapos na ang inventory, nabuot na din sila sa may police station, mga ka-aksyon, no? Anyway, subong nga gabi, doon medyo magulo-gulo umon, pagyapon ng kalangitan, galangkin namin na kay Bugnaw ang panahon. Yeah. Amo nang Mayo, aksyon man, mabulubugnaw ang panahon, no? Pilipot-ibot, makuluti, damo gito naka-PR, to blas ang metal cover, to blas may bangga metal. Kani Pagkita man? na mo na ni man? Bangga May metal. cover nga lapa daw? Bangga metal, may metal cover. May metal cover. Ako lang comment sa Facebook. Ang bala ate sakto ginangatawag na rin niya bangga metal. Mga kaman, kay may metal cover. Nga mo natabo man? Ano, Eh, base... actually, kagapon, kita na mo dami nakadala ka trangka na kami ginaubrang time water. Ginakot na nila, guro kahit tika baro ka nag-excavate na sila mo, especially kung may mga kalayuhon, kagiban pa.
ang tabo na rin guro, bala, hindi na sakto ang ilang nga pagsaksak sang semento, No? nga dali ay, guro bala nga trabaho, nga wala pa guro bala na kasaksak ilang duta sa sulod, ginagin tampukan, gin sementoan nila, pagaling guro nila, nag-usmod gamay. Oo. Nga hindi, wala na bala nagtapan sa dalanon, nga gin kayo, action maraw, amo na guro ginareklamo sa pila ka mga netizens, naglapta sa online, no, kaga nagmulay nagwahe, naglalain. Ano ka sang- pagabot nila gimutahan Oo. nila tansya. Ano kasang karon sa reaksyon dyan aw? Ngila sa gin kutkot nga kunaw, gin kalkal nga semento aw, dako ginalapad ginahaw. Hindi gid man, di nila buti sa kadangaw no. Oo. So, gamay lang Hindi. siya. Galing kitya mo na bla ng dragid, isang bangga metal ne. Ang sa dirigid sa dalan gid sang mga ginagyan gid sa lakyan dra nila abi ti hindi bla mapaktan bas may buhok tubla sa sulod na naman ako. Oo. Dum ka sa tabong sa conference tong tamburong may buhok sa sulod to. Dili man sa lakso sa una. Nga nag-usmod to bala. Oo, Kaya oo, pero ginagkabalakan sang iban. Ngayon nalit may maglabay nga sila kan gulpi lang na mag-usmod bla. Oo. Di, buta nila kansa. Ganun kay ti delikado gyapon, nalit na malapakal man ako magtublok na ko napunta ka pansya bla sa guma. Oo. Kag ano pala matabo. Ti ang maguro nila ginayo na rin nagilaw na aksyonan. No, kung simintoon tadlungon na lagi na pagsiminto kay Gani? ti kabalo ka for safety na sang iban. Dala na sa may bang gamitala. Oo. Tubangan gid gasolinahan, dala ng area. Bao. Di kita mo na ka makakasiraton kinabay kay kapatlapad sang metal cover. Hindi bla gamay nga metal cover. Do sobra pasado pa. Kag damol nga metal cover, di kada lapak mo daga nilong kadolit. Oo. Kaya mo nang dapat to brown sang iban, hindi nila pag anon, no ay dapat tadungon nilang pagkayo action mar. No? Action mar diri sa makulod pagid bala, may isa ka jeep. Di pa sa nga jeepney. Oo. Ginparahan sa mga traffic enforcer kay ginasiling base ka na bulbado sa isang kaso. Ginparahan lang man, pating driver, tigi papundo. Pagpapara, ang balan ng upod yan ay samon sa presuan, sa police station. So, yato to kay may pamangkot na kami simo. Di pagkadugay-dugay, nagpundo ang balas ng driver. Direk lang balan na, sir, kay mabakal ko na smoke. Sa grilyo, Blackson Mar. Oo. Pag dugay-dugay ko na pila na kami minuto, ito nagbalik. Nalagyo sa, binilin niyang iyang jeep. Pating Uy. gabi ka jeep, binilin niya. Kaya ang baka pulis, nung malagyo ka kuway ka sa lamang, ay pa kami ganin naman kung sinanong sa lamo. Oo. Nilagyo sa susubong way kita ay, ang jeep, ara lang sa isa ka police station, Dres Bacolod. Di, hindi maklaim ka tagiha, kahit di pala tiglis, laman ito mga ano, kung paano ito na yung maklaim to, na ito gurus driver. Anong sala ka driver man, nga nalagyo sa man? Dati kilala ang driver, hapos kidakson na dyan makilala na, una bes, ang iya sa salakyan. O, hindi pa sa pwede makapadala kung di kilala ang driver. Gani. Anong ang kaso ya kuno? Anong reklamo sa yahaw? Ato bala, ang... ang gayo bala, Oo. tugnawan ko. Oo. Ti, subong, wala na ko nakita ang driver, kundi pating tagiya, wala nakakita. Well, ano? Ti, butulingon, ano man, biltik. Ang mga pulis, wala mga bigyan kamba, kung ano ka namon, ginayo ka lang namon, nakadto, di. Ting, daw, laing kitang guwapik ko yaw. So ang namtagan sa istasyon sang police action diyan, hindi ang dalan sa Guada is hindi na aruta sa sanang salakyan, di ba? Hindi. Oo, so putsalingon gipaparahan siya sa dalan kag ginaagyan ruta niya kag invite dito sa Gua sa police station. Oo. Pag abot sa Gua sa police station, naglisensya ang driver nga mangihi lang Ay, siya. hindi sa Guasang Police Station, Action Mar. Oh. Ano, tabo sa isa kadalan lang, diri sa Bacolod. Oo. Kay tigin pa-alert bala ang tanan ng mga areas, ng mga police station, ng mga traffic enforcer, nga kung makitaan yung amo sini nga salakyan, parahan nilang kag imbitahon kay para may pamanguton lang ta. Oo. Tido sa area sa Lacson, ginparahan sa, ginayo lang gid saya, gin-flag down lang gid saya, ginayo. Oo. Hindi yan sa tubangan sa station, pero gin-flag down lang sa nakadto sa police station, Action Mar. Okay. Galing kiti, ang bada tibay na sa manaog ko na yung baka ko sa garilyo.
Ilang minuto ay nasa nakabalik. Ilang na pangitan tapi kay poster. Inabalan tapi kay poster kapag tayo niya ning ang jet sir kay mabaka ko danay isang sigredo ah. Naisahan sila. Naisahan sila gani. Ang baka tapi kay poster kay na ano matutunto ba tong laki na isahan yung mga magawan. Bilidaran nila ito yan. Oo, bilidaran kita mo nga labot sa ganing sa reclamation bay. Hindi to rota ka jeep ka to sila po sa reclamation. Bilidaran kid no. Ti inadako karon nga pa wala makutanon kung ginatong driver. Naibilin mong jeep mo kung ka man sila yaman, no? Cruising ka mo katon ka lang but sila mo dumilain kay goro ano. Kung sa English pa something fishy. Something fishy mga kakson, no? Anyway, sa mga gabi ng pinaka-sitwasyon sa palibutan sa radyo mga kalod mga kakson, bantayan ka rin ng pinaka-maxon balik na ratipon sa patrol. Kita sa gyapon, wadaan nga ng liyong sa pila ka mga dalanon. Sa tutaran mga kakson, tandaan na isa sa mga rason sa pagtugas sa walang taglibot sa mga production Zandigas. Una sa mga sa aksyon sa mga production radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Alas 10:24, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Observation Report sa patrol. Hamta na kadalom ang Martes. Nga kagab-ihon. Tanbay ha sa ato sa nga pagpanumalik mga Aksyon i-check na. Ang detalye sa radibon ng mga balita sa ato sa mga Action Unit Reporters. Action Night Patrol, magabalik. Pagkatapos lamang sa di. This portion is brought to you by Coca-Cola. Okay, dari kita sa pag-acknowledge. Acknowledge na kabaritor sa ato sa live stream. Nagkapula-pulaw man. Si Alex R. Montesa, please greet Ma'am Bastar Mayo Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon, upod sa Puar sa sang ARB, madamang salamat. Okay. Si Yob Magbanwa Kalagday, listening sa New Zealand. Si Bautista Inel, good evening. Okay, thank you. Everlyn Miranda, good evening. Salamat gid. Monitor kami sa Dubai. Si Noami Jimenez, hambalya aragid sa tunga, sir. Amo korong metal cover. Baldi Bautista, shout out po sa Porok Bakyas. Stay safe, kabodra. Okay. Robs Bangoy, good evening sa Balon, nagalantaw live Riyadh, Saudi Arabia. Hambal ni Noami, ang traffic light, sir, dugay-dugay na wala ka siga dira. Wala ka siga dira. Wala pinabayaan nila. Lapit na eleksyon ho, pinabayaan nila. Jocelyn, good evening, Aksumalon. Janet Miad Kayaw. Mayong gabi, tamyaw ko lang ang bana ko, bata ko kapamatigid, ang nagapanamyaw, si Nining Kayaw. Melanie Calvas. Okay, God bless. Susana Tahonira, good evening. Ginit ko lang da family, Bingwala, kag Tahonira sa airport, Singkang, Porok, Roma. Okay, raman si Noel Amar, Jen S. Officer, Christian Menyes, Villalobos, kag Milal Uligo, halin kay Alex Montesa. Si Kyle Christophe Brizuela. Good evening. Kapamatigid si Lolo Lando sang Handumanan. Okay. Mrs. Alvarez ng Porok Ramilo, Barangay Tangob, kag sa familia Rafuela, dialag doon sang Barangay Padadon DSB. Habal ni Noel Amar, good evening. Tamyaw ko lang akong friend ka si Vanessa Mayo, Jinky dialag doon, Milal Oligo, Alex Montesa, John Sison, Bea Jarathan, kag Dennis Roma. Okay. Familia Chongko sang Greensville. Dara sa familia Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan. Okay. Si Everlyn Miranda, shout out. Okay, salamat gid. Ari kami sa Dubai. Okay, sige. Mayong gabi ak sumarlon, mayong gabi man kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa, Doc Pat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milan Oligo,
Michael John P. Sison family sa Barangay Pandanon, and to all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat. Ang Baldwin Star Mayo, something fishy kay nalagyo hindi na nagbalik, guilty about of doing something. Oh, ang Baldwin Star Mayo. Milara sa Paul, good evening. Michael John P. Sison. Okay. Greet ko lang tanan-tanan nga EFC members, monitor from Old Sagay. Thank you. Jeffrey Arcoyo, good evening, sir. Okay. Salamat kita. Okay. Thank you. Ay, iban balikan terus. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na, nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagtamo dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as
news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga panahon. Babalik sa ato sa rin nga pagpangalaga na Action Night Patrol sa oras nga alas 10:37. Kaya naging muno ta mga ka-aksyon nga si Presidente Rodrigo Duterte. Mayara sang Talk to the Nation nga pag-himuon. Subong gabi. Direkta dito sa bahin sang Malacanang ti subong bagulang nag-umpisaho. Si Presidente Rodrigo Duterte. Sige lang duga-duga kaya nga to siya rin nahulat din ang iyang official announcement abi Action Nelmar ay try tabi matian tabi portion lang kaya bago na sugod. Pero in the process they had already painted black the white people there. Yan nga ang masama dyan. Kasi ang sabi ko nga, magtanong ka ng 10 tao,
on the streets. In all probability, yung 10 magsabi, ayan, kuha ngayon, nagdabas ng corruption. So, nasisira si Duque, nasisira lahat ang sa Departamento ng Health. At ako naman, it would reflect on me as President. That is why I was so interested. I followed it up with them. Ngayon, lumabas, nawala. Pero, ayun, tapos na. Napinturahan na si Duque ng itim. Puting-puti niya. You want to paint if you want to destroy your enemy, just paint him black. Ganon yan eh. So, hindi ko sinasadya yan ng kuha. Hindi ko rin sinasabi, hindi dapat gawin ng kuha. Dapat gawin niya. Hindi ko rin sinasabi na may sinadya siya. Wala. Trabaho nila yan. Ang akin lang is the presentation. Dapat dyan, in your findings, there should be a sort of a preamble. Na this is an audit report. Tapos wala kaming nakita. There is no corruption. There is no loss of funds. Tapos bago ninyo i-summarize lahat. Para matao magbasa is put on notice that he is reading something other than corruption and malpractices. Ito ngayon nangyari na. So ang is lamunin na lang ng mga tao. Gusto nila na si Duque, I'll fire him, dismiss him. For what? Noon pa yan, ilang buwan na yung gusto nilang alisin si Duque. Sabi ko nga na, wala naman akong nakita. Hindi naman ako gago na abogado na hindi ako marunong magbasa ng... And to think that I was a prosecuting fiscal. And on top of that, I was one of the 2 special prosecutors ng Tanod Bayan noon. Yung forerunner ng ombudsman. Kaya lahat kaso ko noon, ito yung mga audit, yung mga treasurer, auditor. Kaya minsan ako naawa. Kasi pag ang mayor nagsabi, pirmahan mo yan, pipirmahan talaga yan. Pagdating sa panon, you are on your own. Ganon ang style sa Pilipinas. Kaya mahirap yung ganon because whatever be the environment of the time, you have to observe fairness. Ako, fair lang talaga ako. Na kayo may nagsasabi na makakasira daw sa akin yan, si Duque. Then, so be it. I will not commit an act of mahirap. It could be 1 million persons, it could only be 1. Hindi ko kaya na kinuha ko si Duque, nilagay ko dyan. Tapos ngayon yung kuha, iba-iba ang findings. Napinturahan siya ng itim. Ako ang kumuha. Tapos, I'll just fire him. For what? So, where is your sense of fairness? Ako. Kayo hindi nakaalam ng istorya, okay lang. Na ngayon, kung si Duque will offer to resign voluntarily, tatanggapin ko. Pero kung sabihin mo, ako ang magsabi sa kanya mag-resign ka, that will never happen. That will never happen. Pero pag may nakita ako ng mali sa kanya, baske 10,000 lang o 5,000,
talagang sabi ko, yayariin kita. Kasi ipahamak mo ako sa tao eh. Iligay kita dyan, tapos sisirain mo ako by committing ilang cabinet members na. Naalaala ninyo, ilang cabinet members na ang pinatalsik ko. Cabinet members, kasama namin. Hindi lang nga napapublicize. Well, for one reason or another, maybe media would not want to add more humiliation sa Kasi pag pinaalis kita, this could only be one thing. That you're corrupt. Wala akong rason. Sinabi ko na sa inyo, pag pinaalis kita, sabihin mo na negligence, that can be cured. Time and again, I have always admonished yung mga cabinet members na, Adre, medyo bilisan mo konti dyan, or things like that. Pero yung outright dismissal because it is the clamor of the public, maski kaming dalawa na lang ni Duque and the rest of the Philippines, I will stand by him. Pag nasira ako, di nasira. But I will never abandon a person just like that, na paanuhin mo na walang kasalanan. Mahirap yan. Mahirap yan. Gago ako pero I have may mga boundaries ako sa buhay ko. Hanggang dito lang ako. May katarantaduhan ako pero hanggang dito lang ako. Yung mga ganun. Kaya ng druga. Never said that patayin mo si Mr. Santos, Mr. Enriquez, patayin mo si Sige, una inangabahin sang live nga Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Grabe gid ang pagpangapin niya kay Health Secretary Francisco Duque. Tula na kayo base kung ma-mention niya man ang balita angot sa baton niya na kuno sang panawagan sa PDP laban nga mapapili sa Vice Presidente sa 2022 election. Sige, alas 10:46, Action Radio Philippines Standard Time. Paunta na lang ang report ni Action na Rofo dito ang report sa ato sa nga patrol. No, doon na lang alag kita Action na Roger Gotiv. Mas sa golpeada nga pagkasulod, no, sa Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya may ara kita sa kinabantayan din, no? Report ni Action na Rofo dito gikan sa 3rd District sang Negros Occidental. Standby! Action! Night Patrol! Field Reports! Action na Rofo, mayang gabi sa report, please kabin. Yes, may gabi Action na Marlon, kaga sa ato man sini mga kaaksyon, yari mga tipo na diri nga balita sa syudad sang Talisay. Ang katapo iya sang kapulisan at patigan niya sang bypass operation mga alas 7:55 kontak na sa gabi sa may Purok Asusina, Barangay Zone 4, Syudad sang Talisay. Resulta sini sa pagkadakop sining persyon nagkikilala kay Edwin Lumilio Jr. Imini, 37 anyo sa paligon, pumuli sa nambitan iya nga duog. Nakuha sa iya sini position control ang isa ka heat seal transparent plastic sachet nga may unod din sa ginasuspetsuan nga shabu, 4 sini ka mga heat seal transparent plastic sachet pagid bilang position items. Atong una action niya Marlon nga isa ka heat seal transparent plastic sachet bilang bypass item ato. Nakuha pa rin siya isa ka coin purse, 500 pesos nga mark money, kag 550 pesos bilang benta sa ginapatihan sini nga pagbaligya sang illegal nga droga. Yung nabitan karon nga persona ditinado sa may custodial facility sang Talisay PNP Station. Sa siyudad naman sang sila ay 3 ka mga persona ang nagkaladakpan sa pagbayular sa PD 1602 o kung illegal gambling.
Di sila nagkadakpan kayo ng alas 2:45 ang tak na sang hapon sa may St. Francis of Assisi, Barangay Lantad, Siyudad sang Silay. Ining tatlong ginagawa ng Edison Perigua, Ibangilyo, 33 anyos ang paligon, soltero, pumuli sang Sitio Biranyo, Barangay Lantad, Siyudad sang Silay. Ikadwa mo si Marlon Alcala, Palermo, 45 anyos sa paligon, may asawa, pumuli sang St. Francis of Assisi. Ikanatwa mo si Emerson John Lagansoa, Zaragoza, 26 anyos sa paligon, soltero, pumuli sang Yolanda Housing, Barangay Ilope, Ciudad sang Silay. Na-recover ni sa ila posisyon ng kontrol ang isa ka set sang baraha, isa ini ka lamisa sang pulan, kaga upo din yung 3 katako action Marlon, isa ka set sang dice, kaga posta sini nga kaselda nga sa 332 pesos. Ining 3 gindala yan sa May Silay City Police Station for proper disposition. So Marlon, na malamang sini nga balita nga itong sini madulo mga balita nga nabalang official sa blatter entry sang Silay kag Talisay PNP Station. Ginatamyaw talang pamilya ni Kagawad Randy Alcabasa dila sa may Mansigino, no? Ginatamyaw taman si Dako Padua nga nagamonitor gid subong nga gabi kag si Konsyal Enzo Locsin. Report direkta din sa Siyudad sang Silay para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Rupo Diita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. 50 minutos nakalaya sa tag ng alas 10. 10:50 p.m. na. Iban nga mga resulta sa ding Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Direkta gikan dito sa Malacanang, tutukan lang sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ay basta gani makaumpisa si Duterte hambal medyo malawig-lawig gina, you know. Kalkulo ko subong malabutan naman siguro las 12 ho. Do tayo malang upod ya, kapungko ato ba nato dito sa Malacanang ho, si Senator Bongo, si DLG Secretary Eduardo Anyo, si Presidential Spokesperson Harry Roque, si Health Secretary Francisco Duque. Amo na sila kadamo. Plus sa likod yang photographer. Bagi na tamdan sa nga papelo, no, di ba? Silistahan naman sa mga korap. Balikan ta nga to sa nga patrol report ni Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik nga report please kamin. Arestado Action Mar ang 28 anyos nga lalaki sa bypass operation naging kasa sa mga kapulisan sa Police Station number 8 subong agabi diri sa area sa Barangay Tangob Sunod sa Bacolod. Ang subject ng bypass operation ang ginkilala kay Jose Maria Vijarita Jr., 28 anyos, residente sa Barangay Mansiringan, Sunod sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa station number 8. Actually, ilan rin na obserbarano kung kitaan nga ining si Vijarta ang masami nagalagaw da mismo sa area ng San Roque, ibang nga mapurok sa Barangay Tangob at nagalambi yung Action Malcon Kagarihon. Dito na suspetsuhan sa mga residente sa lugar nga daw hindi among iya sinidiri ka ginapangulag nagpatigayon sa test by ang aton nga mga otoridad. Tubtob na ibaluan, ngayon sa Action Mar nagadeliver sa illegal nga droga sa planiya ka mga parokyano dito sa area sa Barangay Tangob, bisan pa nga sa residente sa Barangay Mansilingan, Sulad sang Bacolod. Rason kung nga agin monitor ini siya malawig na mga duha ka semana Action Mar, tugtog karon nga adlaw na ibaluan na pinaagi sa informal o kuna confidential informant sa kapulisan. Ngayon sa kali nagabarigya siyang illegal nga droga kag nagadulong siyang illegal nga droga subong nga adlaw. This one nga gilayon nga ginkasa sa mga kapulisan sa station number 8 ang bypass operation kina-recover diri siya posisyon kay control ang kapinlimatanan kay mga plastic sa chasing illegal nga droga kung sariin kalakip sila diri tatlo ka mga palabak kag duha ka mga dalag nga plastic sa shay ginabrabante nga bugat sang 5 ka gramos sa Action Mark kay konbasihan ang dangerous drug board kag DTV value ang street level market converted value sining mga recoveries sa gadangan sa 34,000 pesos Action Mark.
So kay Puerto ining subject ng bypass operation ang ginakabig bilang isa ka street level individual. So nga, itong subject ni si Jose Maria Viñarta, 28 anyos, taga Mansilingan. So, state level individual na siya kay almost 2 weeks nga pa monitor siya mo, hindi sila pinadali nga, siya sa lakat-lakat na siya. Sa San Roque, oh. So, itong di ka mo inadlaw, nagpa-score ang tropa. Muna nga, hindi nga gabigin ko sa kay may nakamonitor nga alpa naman nga makanto siya, man-deliver siya. Ano Wala ka balayda ka? Wala ka balayda? Wala, diba? Mansilingan gini siya. Ano mo, balayda doon na? Amo na siya. Dudulong po. Sino ka na, lagi daw ang operation? Dala sa Paso, San Roque Block, pa rin sa highway. So, mga more or less 5 grams ato nakuha. So, ang set value niya, ang EDB price niya, mga 34,000. Manabatian sa Police Major Jory Puerto, ang station commander sa station number 8. Sa aton mga ka-aksyon, isa ka ba bagong solusyon na gano'n sa sa patrol ang taglibot sa Bacolod John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Night Patrol, magatakop naman temporaryo sa Martes nga papakalagad naton, Agosto 24 tuwig 2021. Pasalamat kita nga naging matawhay ang kapugusan sa surat sa Bacolod kag Negros Occidental. Basta naman, ibati ay kita. Sign on, tub, sign off. Sa kalang sigapon sa regular nga anchorman, Action Eric Magbanwa. Opo nato sa mga Action Unit Reporters. There is a technical control, Action Almar Madera, with IT expert Action Elway Dutelius. Ako naman, Action na Marlon Herubaya. Nagabilin sa good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,